Sa number 8, paandam sa may mga hinuptanan nga mga ido. May arasang mga lalaki nga nagalibot kag nagapangawat sa mga ido kag ginalibod ang kinawatan nga mga ido sa Bacolod. Sa Miyerkules, gingkawat ang duha ka mga Shih Tzu nga sanday Sashi kag Zoe, mga launa sang udto sa may Villa Estefania Phase 2 sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Isa ka tuig kag siyam ka bulan pa lang ang duha ka mga ido. Nakalabot sa igtalupangod sang tag-iya sang amo nga mga missing nga mga ido nga ginalibod baligya ang kinawatan nga mga ido sa may Malaspina sa Barangay Villamonte sa Bacolod sang Huwebes sang hapon. Suspect nagalibod sa mga ido sakay sa color orange nga tricycle. Ang halos bilog nga sidecar sang tricycle color orange. Duha ka mga lalaki ang nagalibod sa mga ido nga nagabitbit sini. Kagang nagabitbit sini naka-jacket, naka-helmet, naka-shades kag may tapon sa baba. Gani panawagan sang dog owner nga kung mahimo o kung nakita ninyo ang tricycle nga nagalibod sa mga kinawatan nga ido, i-report gilayon sa PNP para mabalik ang mga ido sa tag-iya kag makasuhan ang kawatan.